Bumbujisan na bulsa sang imo nga ginaidolo nga Pinoy Olympian nga si Obiena ang bronze medal sa indoor meeting Karlsruhe, Germany. Nakuha ni Obiena sa 5.70 meter clearance sa isa lang ka-attempt. Nanguna naman sa kompetisyon si Sondre Gottormsen ng Norway nga naka-clear sang 5.84 meters. Samtang nagpangaduwa naman si Cole Walls ng United States nga may 5.78 meters. Isa kadlaw antes sining nga kompetisyon, nagkampiyon si Obiena sa 12th Asian Indoor Athletics Championships sa China. Espesyal ini nga kadalagaan para kay Obiena bago na nga mong gold medal. Amo na lang ang wala ni nakuha sa tanan nga major championships sa Asia. Ginhandom ka gindumtan ni EJ. Matapos nga nadaga na mga kampyonato sa Asian Games, Southeast Asian Games, kag Asian Championships. Ginapunti rin sa bongsang Pinoy pole vaulter ang 5.90 meters agad nga makakwalify sa World Athletics Indoor Championships sa Poland sa Marso.